Sa number 2, wala makabaton sang ayuda gikan sa presidente ang gindala sang grupo nga kadamay sa mayor's office. Hinali na lang ang nagdagsang tao kay nasang aga sa gwa sang mayor's office sa Bacolod. Mga mangunguma sila kuno kag mga mananagat gikan sa nagkalain-lain nga barangay sa Bacolod nga wala makabaton sang ayuda gikan sa presidente. Suno kay Berlita Ante, ang pamuno sang grupo nga kadamay, wala masapakan sila mga barangay ang ini nga mga persona gani iyagin pa kamaayo nga dalon sila sa kay Mayor Albi Benitez. Isa na diri sa ila si Carlo Mendoza nga nagsiling nga isa siya ka mananagat kag katapos ang grupo nga pamalakaya. Ginpangtagaan na sila sa mga porma sang staff sang alkalde kag ginpasubmit sa natungdan nga ahensya kag ini ang iga-verify pa sang barangay kag DSWD. Sang Hunyo, may mga manguma kag fisher folks nga nagbaton sang tag 10,000 pesos nga ayuda gikan sa presidente matapos mahalitan sang El Nino phenomenon. Masobra 8,000 ang benepisyaryo sa Negros Occidental kag Bacolod City. Matapos ang mga presidential visit, sunod-sunod na ang pagkadto sa mga nagasiling, mga mangunguma kag mga mananagat sa talatapan sang alkalde para magpalista para man mangin benepisyaryo. Ha? Pambutong ako. Kapangisda ka? Pangisda ka ako. Wala ka nadala? Wala ka nadala. Ang gawin ng pagbuto, utod manghudto, pero wala kang benepisyo. Kaya man niya, ang barangay po na tayo, sa kag opisyalis, pag ang barangay, itong mga asosasyon, nag-away-away, gani. So, bentapak niya sa barangay. So kung lain-lain nga barangay. Sino nagtipon sa ila, ma'am? Ang kadamay, pamalakaya. Kamu nagdala diri sa ila? Kaya nga, hindi man kami nitali ang mag-intra. Kaya kabalo kami ang may barangay nga nag-akomodar. Nagreklamo sila na kami wala kami madala. Nga ginapili lang.